gobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon balita banat bulig magaplayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Miyerkules yarigita sa ika-14 na nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon, no? Welcome diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay aton pagadalon ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters ang mga balita lokal kag mga balita diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang ato sining mga balita nasyonal gikan sa News Center sang Aksyon Radyo Bacolod aton pagadalon samtang nagachibog na kamo sang palanyagahon sa sining udto mga kaaksyon. Kamustang mga kaaksyon ta nga nagapamati sa sining udto diri sa inyo sining palatuntunan. Mayong pagpamati gida sa mga kaaksyon naton nga naga-monitor sa sining udto. Welcome diri sa Aksyon BBB. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga banwa kag syudad, mga kaaksyon kalakip man sa Oriental side nga nagapamati diri sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, Aklan, Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man mga kaaksyon nga ginatamyaw tang ato sining mga kaaksyon nga nagapamati sa sining udto. Nga yara sa Facebook page naton kag sa mga transistor radio nga nagapakigupod na diri sa inyo sining palatuntunan ba nagsaka na nagtaas na sang kapin sa 500,000 pesos ang reward money para sa sining isa ka leader sang Roslyn Pelie Command sang New People's Army dito sa Northern Negros nga si Arnel Tapang from 300,000 to 500,000 pesos mga kaaksyon. Ba kahanggod na ba? Ay puwerte, no? Kalakip man mga kaaksyon dalon ta na karon dugay-dugay plus ining Office of the Vice President
sa opisina bala ni Vice President Sara Z. Duterte nga ang pila ka mga naguluwa nga mga information suno sa kaya OBP spokesperson Reynold Monsayak nga naggamit kuno si Vice President Duterte sang chopper sa iya sini nga pagpauli sa Davao City. Ay, pwerte ha. Pero siling sang spokesperson sang Vice Presidente ang ining birthday greeting sa kay Presidente Marcos Jr. nga nagpasalamat sa iya sining Air Force aircraft blato nga ginsakyan sang Vice President. Hindi kuno matuod isa ka fake news ang ginhambal sa sining nagapakita sang larawan ni OBP, no? Ni Office of the Vice President Sara Duterte, ni Vice President Duterte nga nagpa-picture pa sila kuno upod ni Marcos sa chopper siling ni Monsayak wala ina sang kamaturan kundi lunsay ina mga fake ini nga klase sang balita, no? Kay subong sinin na base na galiya si Vice President Duterte kag ang pamilya ya sini sa Metro Manila. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa bagay, amo gina, nagalapta ang mga intriga, way paguro mahuwasan sang eleksyon na kaligad, bisan sa lokal man gani, bisan diri sa syudad sang Bacolod, way pagidman sa nag-amin nga ti na pierde or na nagdaog ang kengkwentro mga kaaksyon, no? Ay, pwerte. Grabe nga. Sige lang, amatamaton talang ni bastang ara sa pwesto kung nagaserbisyo na, amatamat lang para sa mga pumuluyong gamhanan mga kaaksyon, no? Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa ato sining pangalagad karon dugay-dugay sa Kapitolyo Probinsyal aton dalon we aksyon art tayhupon. Inibay kang tanan sa inventory para sa kinanglanon belasang dalagko nga mga bulutuan, no? Angot sa full implementation sang face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre nagapadayon. Hindi na gid man na mapunggan siguro abay November in tsakpuhan gid na kay ti nagpagwa naman gani si Gob Lacson kag si Mayor Albi Benitez sang pagsuksok bla sang face mask. Hindi na gid man mandatory pero ti mas mayo nga ti kung may face mask lang pero kung way gid okay lang. Ay pwerte sige amat-amat nang naka-recover mga kaaksyon. Sa Bacolod na City Government Center, gabalita ni Aksyon na Dale Salazar karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa patio blada sa tunga sang Dalan Burgoso. Ginaduso nga ideklara ini nga heritage site sang Bacolod. Namigid man na nga area mo galing kay way lang ma-develop ina kagway mapatahom sang aton sining syudad kag sang pamilya mismo do Luzoriaga blang nga pamilya dira mga kaaksyon, no? Namigid man ni plastar na mayo, no? Total ti mayo naman ang mga dalan subong hindi naman gubaon mo. Pangamat-amaton tani pangayo, no? Parang bisan paano heritage site sang syudad mga kaaksyon, no? Kung may pila pa ka mga bagay da nga patahumon naton ina. Sa balita naman sa Bacolod
Bacolod City Police Office, siga balita ni aksyon na Eric Magbanwa, maki-update kita na sa persona nga nagpatay sa PWD sa Barangay Takuling, ginpasakaan kaso nga murder subong adlaw. Sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni aksyon na John Diaz, sinimay kang tanan sa Area Police Command for Visayas Commander, nagbisita sa Prosikso kag Nokpo. Kag kalakip man ining 21 ka mga persona nagkaladakpan bangod sa iligal nga pagpanahor sa probinsya. Sa balita sa patrol, Wea Bakson Alvin Graba karon dugay-dugay, ini may kang tanan sa murder case batok sa sa pito ka mga miyembro sang RGPC o kon Roslyn Jane Pelly Command sang New People's Army ginpasakaan na sang kaso samtang 3,000 pesos o kon 300,000 pesos nga reward batok kay Arnel Tapang, nagsaka man sa 500,000 pesos, tunga sa milyon ba? Sa balita naman sa syudad Sangkadi, siga balita ni Aksyon Roger Gotti, binimay kang tanan sa tatlong nadakpan sa intensified nga kampanya sang kapulisan batok sa illegal gambling. Sa balita naman sa Banwa sang Calatrava, tinagapataya sang swerte so nadakpan sang kapulisan sa among Banwa. Sa balita naman kay aksyon na vidya pasible sa Moises Padilla patong-patong nga kaso ginpasaka batok sa isa ka 40 anyos nga sospek sa pagpangawat sa Banwa sang Moises Padilla, sospetsado nagpositibo pa sa illegal nga droga ho. Sa balita nasyonal mga kaakson, paandam sang Pilipinas or sang PhilSabla ni Philippine Space Agency Chinese rocket na magatupa sa Pilipinas. Ay kabudlay no? May control man na sigurong China sa sinang rocket na kay kabudlay kung matupaan kita sang rocket di. Rocket nga kung mayo lang ang guwasin na pero rocket nga daw tunawon niya ang pila ka porsyon nga matimingan ina mga kaaksyon. Kaga isyo sang kinawatay or kinawatan nga manggad sang pamilya Marcos gusto buksan ni Presidente Marcos Jr. Buksan kag siraduhan man dayon Mga opisyal sang ERC o kon Energy Regulatory Commission ginabasol sa mataas nga presyo sang kuryente sa pungsod. Panumdum sang DILG sa mga LGU blaho hindi magbakal kag maggamit sang mahalalon nga mga salakyan para sa operasyon. Presidente Marcos Jr. ginpauntat ang pagbayad sang land amortization kag interes sa mga benepisyo sang agrarian reform. Kag mga senior citizens pabor sa opsyonal nga paggamit sang face mask or ti mayo man niya. Pilipinas pagkakaso na ang deployment ban sa Kingdom of Saudi Arabia. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatihan sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang atong sininga Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod Aksyon BBB kay tirahon tana karon ang inyo sininga mga mensahe. Ayos, sige. Sige, dalang kamo kay kaming bahala. Karon dugay-dugay, mahatag man kita, may yari kita skid para sa winner naton sang Dakop Ka Daog Ka Rolita promo sang Aksyon Radyo Bacolod. No? Karon lang dugay-dugay, mga kaksyon. Ay, perti sige karon dugay-dugay
Si Action Dorel kay nani, si Action Dorel, si Action Welma. Karon lang kay Action Welma. Why ni sa kalawag kay na to? Sang winner? Why si Action Welma? Doon nakalawag man ni sa kay na. Tapos na? Ano sa man? Tapos na. Biko tapang na. Tapos na? Kay na? Akon isa man? Ate, okay? Okay na ni galing imo ne? Si Kwan man eh. Di buinas, no? Pagkaronan ko lang na, lawagon ko lang Dalang winner ta, mga ka-aksyon. Karon lang dugay-dugay. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos. Sige, daligid lang mga ka-aksyon. Standby, manong balik kita sa diligid lamang madugay. Magabalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, Sige. Makwanta na manamyaw kita, mga kaksyon. Sige dali lang kay plastaron ta ni anay, no? May lang pamati sa kay Ana Sinoro, Rochelle Folencio Susana, Ray Flores Baryoga, Jocelyn, Angela Gayondato Castillo, Dennis Richard Tiboroma, hindi ko na makita ding iba ni Waiga share ga kuan lang ni ga likes lang kag but nga sila lang ni gyapon man. Gian Resisio, Edgardo Malunes, Nolfo Dormentes, G-Boy G-Girl. Ay, pwede si G-Boy G-Girl Ayos, Neil Brian Balues, salamat gid ni Jane Cabato, Rochelle Folensios Sanara naman Cecil H. Batindaan, no? Ronaldin Nicor, Fernie Espanyola, and Maria Victoria Paredes Ngo, Humalumina, Celeberti Benite Nobaldo, Lian Claridad, kag Cherek. May lang pamati, no? Yos, kagang iban pa naton nga mga kaksyon dali lang. Kay Jovi Monares, may lang monitor, no? Okay, dali lang. Kay Cherek, may lang pamati Cherek. Sa kay Ter Rose Pasya Plahero, no? Edwin Pantaras, may lang pamati, Rochelle Evangelista, kag Diding Alohamento, may lang pamati, no? Paring Ginny Ulatig, monitoro, down the road, no? Bow down the road. Thank you, gid paring Ginny Ulate, sa pamati, no? Niel Malanday, salamat gid. Good noon, Action Rex, so good na kuno sa Lunes mangdakop ang LTFRB sa mga PUJ nga mga wala franchise o kung expired ang franchise. Way pa ko ideya, i-check ta lang na kung masugod sila sa Lunes, pero ambot kung mabiyahe pa ning wala franchise, no? Kaya daw ma-meeting pa man boss ganing syudad, upod ang pila ka mga organizations ang salakyan, no? May lang pamati kay Neil Brian Balues. Happy birthday, Tito Randolph Balues. Halin sa Balues family, no? Halin sa kay Neil Brian Balues. Ayos. Stingray di Castle Kyle, no? May lang pamati Stingray di Castle Kyle. May lang monitora. Ayos. Kay si Cecil H. Batadlan, may lang pamati dira sa Batadlan, Batindaan dira sa Handumanan, no? Si Cecil Batindaan, no? Thank you, Gida, from Barangay Handumanan. Dennis Richard Tiboroma, Humalumina, Angel Gayondato Castillo, salamat gidra sa Bangga Tutong 1, no? Barangay Felisa, no? Sa kay Cherek, may lang pamati, watching live diri sa Ayala, Alabang. Lihog ko great sa mga taga Purok Bougainvillea, Barangay Pandanon, Silos, Morsya. Lian Claridad, salamat gid, Diding Alohomento, thank you gid. Salamat gid. Ayos! Sige, karon naman ang iba na, mahinang kalaban Daligid lang mga kaksyon, standby, manumbalik kita sa dirigid lamang madugay.
Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari amo na po nang si mama wala di atos sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Amo na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share na. Tinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos sa Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:13 na nga oras, 12:30 na mga kaaksyon, no? Daligi lang aksyon Alvin Graba, standby no sa balita mo sa patrol. Kay tirahon na karon dugay-dugay ang imo sining balita sa patrol. Life Extension Coffee Mix anay kita, no? Ang Life Extension Coffee Mix or ining LF Coffee Mix. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is Nasa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ini may kangtanan sa murder case batok sa 7 ka mga miyembro sang Roslyn Jen Pilie Command. Inpiigin pa sa kana sang kaso ho. Mga 300,000 no? Ang reward money kay Arnel Tapang nagsaka sang 500,000 pesos mga kakson. Grabe no, from 300 to 500,000 pesos ng patong sa ulo niya.
O sige, yaring kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Rex agin kumpirmar nanday 303rd Brigade Commander nga si Brigadier General Inocencio Pasaporte kaga ni Lieutenant Colonel J.J. Javines ang 79th IB nga ilan na napasaka ang kaso murder batok diri sa 7 ka mga miyembro sang Roslyn Jean Pellier Command sang New People sa Army ginatudlo responsable sa pagpatay diri kanday punong barangay Benjamin Havok sang barangay Lalong Banwas sang Calatrava kag duha pa ka mga sibilyan nga sanday Renato Estribillo kag kay Rodel Noblesa. Ang pagpasaka sang kaso natabo tinalikdan nga semana kasunod dinhi sa pag-ako action Rex sang New People's Army tinalikdan nga September 5 nga sila ang responsable sa pagpatay sining 3 ka mga sibilyan. Nawadog ang pagidadiri ni Javines nakalabot man sa igtalupangod ni Lieutenant General Robert Daus ang commander sang Philippine Army Visayas Command kag nagpabutyag action Rex ang iya sining simpathy o simpatiya sa pamilya sang mga nagkala-biktima kag nagpasalig nga ang armadong kusog sang Pilipinas kag ang Philippine National Police will closely monitor para sa progress ang sining kaso agud matagaan man sang hustisya ang kamatayon sining 3 ka mga sibilyan. In fact ginpahayag man diri ni Javines nga ang ining napatay nga sibilyan ang ginpatay sang Roslyn Jean Pellier Command nasalaan nga mga informant sa diin ang napatay diri suno sa iya si Rodel Noblesa ginpatay sang grupo ni Arnel Tapang dito sa barangay Marcelo Agosto 7. After 5 days Agosto 12 ginpatay naman ining si Renato Estribillo dito gyapon action Rex sa may barangay Marcelo while Calatrava gyapon action Rex while ining si Kapitan Habok ang ginpatay Agosto 26 sa barangay Lalong in 1 man time 3 gid nga napatay kag ginpahayag man diri ni Javines action Rex mga leaflets na nga ginapanagtag ang ila sining grupo nga may laragway man ni Arnel Tapang nga mo mismo ang pinaka-leader karon nga dara sang Roslyn Jean Pellier Command nga nagapamatay sa mga inosente nga mga sibilyan. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Javines. Pailan natin ng kaso, no? In continuation sa... isa pa kay General na, no? Kay Javines, be? Javines? May mga individuals na maghatag sang kwan, ano? Sa... Di man ni amo, di na din kay Javines. Sakto to, itong kay halos ka pareho tingog, abi ni Javines kag ni General Pasaporte. Amo to sakto to, atong una. Ang una may mga individuals na maghatag sang kwan, ano? Sa pabuya, leading sa mga information kung diin ini sina Arnel Tapang, including ang iya grupo. Hindi nagsaka sa unan, mga 300,000, no? Pero sige na, kay Pasaporte ni, wala kay Javines na siguro to, ba nagpagadto sa San Carlos to? Gadi man doon. Anyway, action na, Rex, confirmation na to, nga nagsaka, no, into 500,000 pesos. Ang ining bounty o kung reward sa sinuman nga magkatudlo action na Rex sa whereabouts sabi ni Arnel Tapang kay ang gusto sa mga katapos ng Philippine Army nga matagaan sang hustisya ining kamatayon sining 3 ka mga sibilyan. Report sang patrol ang ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka daw sa inyo. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow!
Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa On-Air Man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog. Sang dakop ka, daog ka ruleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, Sige, salamat gid Aksyon na Alvin Graba sa balita gikan sa Patrol Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:20 na nga oras live extension super fiber ana kita no may dakop ka, daog ka. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. Center, ini may kang tanan sa Patio Balaho sa tunga sang Dalan Burgos. Ginaduso nga ideklara kuno nga heritage site sang Bacolod mga kaaksyon. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale. Action Rex agin pahayag diri ni Bacolod Councilor Jason Villaros ang chairman sang Committee on Tourism sa Sangguniang Panglungsod nga nagpalapit sa syudad ang pamilya Lozoriaga kag nagpabutsyag nga willing kag handa na sila nga madeklarar Action Rex kag kilalahon ang patio sa tunga sang dalan bilang isa ka tourist spot kag heritage site diri sa may syudad sa Bacolod. Action Rex sa nibaluan naton ngayong patio sa may tunga sang dalan dira sa area sang Dalan Lopez Haina kilid sang Burgos Cemetery kag mga patio dira. Action Rex kagtiya mo na siyang nagaisahanon gid lamang nga patio or mausoleo sang pamilya Lozoriaga nga nahamtang sa tunga sang dalan sa bugos nga kalibutan kag na-record man sa Guinness Book of World Records. Action Rex so bangod sini nag-file sang proposed ordinance si Councilor Villarosa nga ang tuyo madeklarar ng heritage site kag tourist destination ining Familia de Lozoriaga Cemetery. Action Rex so according diri kay Villarosa tay pinaka-purpose diri once nga ma-approve sa third kag final reading ang Bacolod LGU ang makapain. Action Rex sang pondo para bala mapaayo or ma-beautify ang palibot sang patio kag kun i-allow man sang pamilya Lozoriaga nga ma-renovate man ang sulod. Action Rex sa bukas man si Bacolod Councilor Villarosa. Bangod sini natala na pang magpatigayon sa public hearing si Villarosa para matigayon kag kabahin man sang proseso sa pagpasar sang sini nga ordinansa. Aring tingog ni Councilor Jason Villarosa. Actually, ang pamilya Luzuriaga nagpalapit sa aton sa kay Mayor Albi Benitez, nagpalapit sila sa syudad nga they are already willing, no, na willing na gid sila nga identify or himuon ang ilang semeteryo sa tunga sang dalan as one of the tourist spots diri sa syudad sa Bacolod. No, kay after how many years and based on my research, ang sa sementeryo dara sa Luzuriaga sa Banga Patio is the only cemetery located in the middle of the road. No, aragin na siya sa Guinness Book of World Record, aram na siya sa Ripley's Believe It or Not, nakita man na naton. So
I think bugal ina sang tagsa-tagsa nga Bacolod nun, nga diri lang sa syudad sa Bacolod may ara sementeryo sa tunga sandalan. So pamaagi dira bilang committee chair sang tourism ginhimuan ina naton sa paagi nga mahatagan man siya sang trademark and ma-identify gid siya as one of the heritage site diri sa syudad sa Bacolod. Rex na batian ang chairman sa Committee on Tourism, si Councilor Jason Villarosa, sa paglabay natin kay Inaction Rex dito sa may patio sa may tungasang dalan. Makita natin nga ti ado kadamon na sang mga hilamon do wala na bala Action Rex na maintain ang inang lugar. May pamilya man galing nagpalapit kay Councilor Villarosa. Yes, sa Action Rex na kumbaga para may arablas ang legal basis kag basihan. Ining ginfile nga proposal ordinance kay actually ining patio do 500 square meters ang size ang sining private property Action Rex kag di. Ang rason ko nga aradres nga sandalan in recognition man sa former governor sang Negros Occidental nga si Lozoriaga kag siya man sila contribution Action Rex diri sa may probinsya sang Negros Occidental kag sa industriya man sang Kalamay. Sa sulod Action man? Action Rex. Ano nga mga kahoy na da? Meron na mga kalachuchi Action Rex, may mga time or season dira nga nagapamula kag kung maglabay kada daw kahamot-hamot bala ang dira nga area kag ti amo na ang purpose diri ni Councilor Villarosa ma-beautify, ma-maintain kag in kaso gid man may magkadto di nga mga turista at least madala sila Action Rex dira sa lugar. Nga amo lang yang nagaisahanon nga patio sa bugos ng kalibutan nga nabutang ya sa tunga sang dalan diri sa may Lopez Haina no syudad sang Bacolod. So ito na ang mga development kag kuntila man ang pondoy nga ipainsang syudad sa Bacolod para ma-maintain, ma-renovate kag ma-improve ining cemetery sa tunga sang dalan. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center, no? Dali gilang aksyon na Art Tayhupon Sanbayanay sa balita gikan dra sa area sang Kapitolyo, no? Gina-problema mo bala ang mataas nga blood sugar level, mag-Ditex 500 capsule na kita. May ampalaya extract nga bugana sa Charantino nga makabulig sa pagpanubos ang blood sugar level, likawan ang komplikasyon dala sang diabetes. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po, si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like mayara gid na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos ano naman ubra na daso. Ubra na daso singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay.
Nang wala ka cellphone. Wala mo sa imo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na agad. Tayo po, yari ng ato sining nga. Dakop ka, daog ka, rulita, promo. Nga ato sining paggabot naman sang mapalaron. Nga tagdaog ta sa sining nga adlaw. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Yari na ang mapalaron nga tagdaog sa sining nga oras. Kay na kay Aksyon Wilma Sugaton na gabutan niya ini from Barangay Alangilan. Congratulations, basiga monitor si Ricky Cabrillos. Saka na di kay mapatiyog tasang rulita ta Ricky Cabrillos, ikaw ang ato sining nga winner sang 10 o'clock kay na nga pagpatiyog paggabot ni Aksyon Wilma Sugaton, no? Ricky Cabrillos, palakpakan ta si Toto Ricky, no? Kadibuenas man nga tao. Pagmatamat na di dagon-dagon, no ya, kay mapatiyog ta rolita mga kaksyon. Ang ato sining nga winner ya, sining nga oras from gasundanay sila San Dionisio, Granada, no? Taga San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City, no? San Dionisio Subdivision, Barangay Granada, no? Congratulations kay Mr. Wilfrido Munoz. Mr. Wilfrido Munoz, taga San Dionisio, Barangay Granada, Bacolod City. Kaung ato sining nga winner sang dakop ka daog ka rolita promo kadto na dia hasta pa man buwas 12 o'clock sa udto ang inyo sining nga pagpadulong. Pero mas manami, mas early nga magkakadto kung magkapatiyog rulita kung safe na. Ay, pwerte ba si malipat kaya buwas. Congratulations kay Ricky Cabrillos kag Wilfrido Munoz. Kamong tagdaog ta sa sining adlaw sa dakop ka daog ka rulita promo. Congratulations. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, sige sa mga kaksyon ta. Kadtuan ta na yung balita ni Aksyon Art Tayhupon mapakapitulyo anay kita, no? Ini may kang tanan sa inventory para sa kinanglanon blasang dalagko nga mga bulutuan, no? Angot sa full implementation sang face-to-face classes sa Nobyembre nagapadayon. Yari ang kaundan sang balita upod na kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art Nagapalayon sa may sang inventory sang DepEd Negros Occidental, especially sa dalagko nga mga bulutuan nga tikaron na given may kakulang gidiya sa mga manunudlo kag subong man na mga bulutuan o kon classroom para sa natalala nga pagbukas sang full implementation o pagpatigayon sang full implementation sang face-to-face classes sa pag-abot sa bulan sang Nobyembre. Sunod diri kay Sir Ian Arnold Anais, nagasabi nga PIO sang DepEd Negros Occidental Division, may ara sa hiting ukol ang strategy gyapon na ginagamit nila subong amo ini ang patigayon sang Set A, Set B no nga mga classes kami isa sa gani nga initially nasugiranon dira sa Northern Negros na bulutuan nga ang iba nila nga mga klase ara na sa gwa sang burutuan kay hindi na ma-accommodate sa sulod sang kwarto.
Di kung amo na matabo Action Rex kag kung matapos na ang inventory, ang matabo diri sa uli mag-request ang Negros Occidental dito sa national no sang tugang nga mga maestra kag summan ang pagpatindog isang dugang nga classroom pero sunod diri sa kay Sir na isiling niya pwede managanitan nga sa ilon ang mga manunodlo. Ang problema kay kung hindi man niya available kag hindi magpasugot mga manunodlo, hindi man na pwede matabo. Siling diri sa Lord na team ay pasunod ng bulan Setyembre, magasigi-sigi ang ila pati gayon nga inventory angot sa siling concern gihapon ginapanghandaan sa pagpatuman sa full implementation sa face-to-face classes. Ring na parayag ni Sir Ian Arnold Anais. To be adjust na lang nila. If ever nga nag-shifting pa sila, nagkaya man lang nila mag 100% na gid by November, kayo ko naman lang nila gid ang schedule nila. Pero ang mga big schools na medyo may problema gid tungod nga kadako-dako gid ng mga population nila subong. May kulang sila sa classroom kag may kulang sila sa teachers. So for example, naka-istorya man lang kasi sa mga school diri sa norte, nasa subong kay tungod nga 50% pa lang sila kung baga set A, set B sila. Nakita na nila nga kulang sila sa classroom. So may mga 5 sila kaklase nga sa covered court na klase. Tapos doon nakita nila nga kulang sa teacher ng mga 3 ka teacher ng mga bla. So subong pala nakita na nila. So meaning to say by November, di ba sila mangita sang i-adjust pag nila kung paano. Kaya maisibihon na lang nila for the meantime ang ilang amo na nga arrangement na medyo blended kan set A, set B sila. Para lang mapumudar ang tanan. Pero given that nakulang ang teacher, medyo overloaded ang mga nag-servisyo ng mga miss. Laban pa rin. Sa next nga parayag ni Sir Ian Arnold Anais ang PIO sa Negros Occidental. May mga eskwelahan malagtaliya nga magagmay kapinpagit sa elementary nga nagapatigayon na sa mga bukid nga portion nga tikulang taon capable sila. No? Kay tipay man ang mga estudyante and then pwede nga matigayon gid ang full implementation sa ginapaabot nga face-to-face classes sa parabuton nga Nobyembre. Ang atong balita gikan sa provincial capital, bulog ang ginadulong sa inyo sa Kalmansang Life Extension Supervisor, magabuligid agon magkarik. This is My Life. This is My Life. Tamang serbisyo. Thank you. Salamat Ginaksyon R. Tayhupon balita gikan sa Bacolod City Government or sa Kapitolyo Provincial, no? Doon sa Bacolod City Government si Action Arte sa Kapitolyo kon Merkoles, no? Sige, sa mga kaksyon ta, ang aircon sang salakyan nyo, ba, need tagid na mo? Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga, isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office. Negros Occidental Provincial Police Office inimay kang tanan sa Area Police Command for Visayas. So Commander Bla,
nagbisita kuno sa PRO6 kag Nokpo mga kaaksyon. Kag may 21 ka mga persona nagladakpan bangod sa illegal nga pagpanahor sa probinsya. Yari ang countdown sang balita upod kay Aksyon na John Diaz. Aksyon John. Action Rex sa duha ka adlaw nga pagbisita diri ni Police Lieutenant General Rodel Sermonia ang Area Police Command for Visayas Commander sa Region 6 tigin dalikyatin na lang kaging kaduan naman ang Negros Occidental. Lunes Action Rex sa nagpatigayon sa command visit kag command conference sa Sermonia sa Police Regional Office 6 sa nagtambong mandigto ang Regional Command sa Philippine National Police amuman ang mga provincial kag city director kag ang pilaman ka mga higher command pagid nga imbitado sa gipatigan ng command conference. Kay sunod diri ni Action Rex kay Police Major Mary Grace Socorro Borio, ang spokesperson sa Pro 6 dito sa command conference nag-conduct sang audit and inspection di sermonya sa panibago nga programa nga ginaduso sa karon sang National Command sa Philippine National Police nga muning malasakit plus kayusan plus kapayapaan tungo sa kaunlaran. Action Rex ini may kaangtanan sa general nga approach sa Philippine National Police kung pagsolbar sa mga kasong pagambalan. Dugang padri ni Borio, gindiskusyonan man ang patigayunon nga mag-community organizing para ni Action Rex sa pagpabakod pagibala sa anti-insurgency program sa PNP. Kay amo ginadaan kuno ang strength o kung diri specialty ni Lieutenant General Sermonia ang APC commander. Kaya badari ni Borio guro luyag nilang i-maximize ini Action Rex ang iladri mismo nga ihibalo may angot sini subong man sa mga outreach programs sa Philippine National Police. Gain presentar man sa command conference ang internal security operations sa Region 6 kalakip na ang anti-insurgency program sa lokal nga mga gobyerno sa idalom diri sa National Task Force Ending Local Communist Armed Conflict o kun NTF-LCAC. Tamba diri ni Borio ginpang usisa man ni Sermonia ang accomplishments ng kapulisan sa tanan nga aspeto una diri administration, operation sa idalom sinidiri ang anti-illegal drugs operation, anti-illegal gambling operation kag ang ibang pagid nga gina-accomplishment sa wanted person kag kung paano man Action Rex ginasolbar ang mga index crimes sa probinsya. Yari si Police Major Mary Grace Socorro Borio ang spokesperson sa Pro 6. APC Commander for the Visayas na si Police Lieutenant General Rodel O. Sermonia pagka nagpatigayon kita sa aton nga audit and inspection sa aton nga lang nga ginatawag nga MKK Pulse K amo nang bag-ong programa sa aton nga Chief PNP kag discuss man dito ang community organizing kag ang kasimbayanan. So, atinan ini sa aton regional director, command group, regional staff, PDCDs, kag ang sa virtual via Zoom, nag-attend man ang aton nga mga NSU chiefs, DPDO, DPDA, kag ang quad staff, ang yung ginatawag natin ang chiefs, ang aton nga PCR, intelligence section, operation section, kag investigation section. Nag-attend man ang aton nga mga mobile force commanders, ang aton tanan naton nga mga hepe sa mga police station, including ang aton nga mga numbered police station. So ang gindiscuss kahapon amo ang status ang aton nga internal security operations sa Region 6, ang status ang aton nga LCAC, campaign against illegal drugs, ang aton nga kung status ang aton loose firearms and Actually, si Police Major Borio ang spokesperson sa Pro 6. Sa ibang pang balita, pero naman nga accomplishments ng Negros Occidental Police Provincial Office
kay tikapon ang bisita diri si Lieutenant General Sermonia sa Nokpoya dito gin pang usisa man ang accomplishments gin presentar action Rex gin one day lang tikapon may 21 ka mga persona nga nagkaladakpan bagod man sang illegal nga pagpanahor. Ini action Rex lang sabat sang Nokpo sang impormasyon nga nabaton nila nga may arang kapon sa mga illegal balang nga nagapataya sang STL kaghay alay diri sa probinsya sa Negros Occidental kalakipan ng ilang pagtumod sa mga financiers o kung kapitalista sa likod sa ni Action Rex. Makon mo sa 21 ka mga nagladakpan 16 diri nadakpan nga nagampang sang Madjong kagutong it's may ari diri 5 Action Rex nga nagapataya sang STL ang may-ari man diri sang High Alay and then may lakpan man sa may Moses Padilla nga hampang kung nagapahibag damang. So diri kay Police Lieutenant Jody Catalogo ang spokesperson sang Nokpo amo niya ginapamaskog lang nila ila kampanya kontra illegal nga parhor ilabi na sa nagapataya sang STL kag High Alay Action Rex. Kung balikan naton ang record nga ginapagwaabi sang Nokpo Action Rex in terms sa pagpataya sang STL duwa ka area ang may nadakpan. Sa bahin sang syudad sang Carlota, nadakpan ni nagapataya sang STL nga babayi nga si Annabel Bailon, 52 anyos, residente sang Purok 2, Barangay Mawini, sa Banwa sang Pontevedra, pero ini siya nadakpan nga sa may Banga SRA nga sakop sang Barangay Lagrangha sa syudad sang Carlota. Ang nakadakop diri sa Action Rex ginpangunaan gini ka Provincial Intelligence Unit kung sila nakamaton sa informasyon nga ini sa kuno nagapataya sa STL galing kay wala bala sang authority sa Philippine Charity Sweepstakes Office na tuntungan operate ini sang kapulisan tagdigto kay Bailon na recover deduction na Rex ang isa ka sling bag pila ka mga tally sheets diri from July 2022 rather to September 13 may kuteho man nga mga number combination calculator carbon ang ballpen nga ginagamit and then may 145 pesos nga kwarta ginapatiyan ni pusta ni guro o kung taya diba sang iya mismo nga mga parokyano man Action Rex. In terms naman STL pagid sa area sang syudad sang Victorias particularmente na sa may Barangay 4 Victoria City Action Rex may nadakpan man diri ang kapulisan. Ini naman niya Action Rex man STL mangyapon ang ginapataya sinidiri amoning nadakpan si Roy Dominguez 52 anyos residente sa Villa Victoria sa Barangay 13 syudad sang Victorias. Ini siya gindakop sa Station Anti-Illegal Gambling Unit kung sariin na dakpan na rin siya nga nagapataya sang STL nga wala sang authority. Na-recover siyang 522 pesos nga kwarta sa naglain-lain nga denominasyon nga ginapatian na taya kung pusta. Grabe Action Rex ang improvised staff may mga PCSO tally sheet may isa ka sling bag may arama sa STL ID galing kay hindi bala authority o kung authorized ni ID plus ang ballpen Action Rex. Makuno may arag po nag-exist nga nagapatay isang High Alayman kaysa may Banwa San Toboso to be particular sa City Aurora, Barangay San Jose. Sa Banwa San Toboso Action Rex dakpa naman ining isa ka lalaki nga ginkala kay Noel Cabugwas 45 anyos mga alas 10:01 na sang gabi kagabi man Setyembre 13. Ini sa Action Rex ang nakuhaan man sang 8 ka mga tipster, 2 ka mga tally sheets kag isa ka ballpen kag ining 570 pesos nga kwarta. Lalabot sina dira ang area man sang Moses Padilla may nilakpan man to Action Rex nga nagapahibag pagidya sang damang. Tamo man operation sa ibang area like sa may Kamangkalan, La Carlota, may operation man sila. Mutuang bakobla sa Moses Padilla nagapahibag damango tuwag ka 3 ka malalaki na dakpan Sanday Rodolfo Bancaya Sr., 67 years old, inga residente sang sitio Balugo, Barangay Magalion, Cadre. Ining si Rodel Alphabete, 24 anyos, sang Crossing Bell, Barangay Gintanaan sa Banwa sa Moises Padilla. Ining si Cristituto Himuga, nga residente naman sa sitio Muya, Barangay Magalion, Cadre sa Buman nga Banwa. Ini siya nakapalagyo naman niya Action Rex, no? Na aktuan ini sila nga nagapahibag dira sang damang panawag ni Spider Derby. Na-recover sila isa ka Spider Fighting Arena o kung bukahaman lang na gamay cage box, 3 ka mga buhi nga mga damang
kwarta nga 360 pesos aksyon na Rex, no? Ining kilo mga persona ang preso na sa natungdan nga mga police station sa probinsya sa Negros Occidental. Karon na, basin update ang kaso sa Banwas ng Hinigaran kay kagapon ginlasak-lasak man ni Aksyon Marlon ini detalye aksyon Rex sa tulang kinimuslan sang isa ka panday ang isa ka minor de edad da mismo sa Banwas ng Hinigaran na interview naton ng programang si Police Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. ang hepe sa Hinigaran PNP. Do hindi gini ko may ngagaw pasaka ang kaso base pay dalom na rin sa regular filing pero file gini nila kay desidido gid no ang pamilya nga magpasaka ang sitwasyon kag ang mga status karon sa suspect ginatsak pa naton sa may Hinigaran PNP. Balik gikan sa NOC po ang kaaksyon nyo, Aksyon John Diaz. So, nasabalik ko na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Salamat ginaksyon na John Diaz, balita gikan sa NOCPO. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Sige, pag-relax sanay, aksyon na Eric Magbanwa, kagangato sining nga mga out-of-town reporters, no? May tisianay, kulang balang imo sining nga lawas ang vitamin C. Ari na, may TC, alkaline base, nga vitamin C, tumaronta adlaw-adlaw, dapat permi nga mangin mabasko ga ang ato sining nga immune system, kagang bugos nga pamilya, para hindi madali madapuan sa anuman sining nga balatian o kung sakit para more energy pa. Kinanglan tala mag-may TC kita, no? Protektahan ng ato sining nga lawas. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama, nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sang hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability, Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2020. For every shared story is an inspiration for many. Ayos! Sige man, namyaw tanay sa mga kaaksyon ta kay Virgie Ligaspi Coloso. May lang pagpamati, Madam Virgie.
Bibi Gregorio Yolo, Imbong Jocampo, Merly Gonzaga, Pelton Lipora from Pasay City, Limuel Yap, may lang pagpamati, no? Limuel Yap and Teresa Lina Cayaw, Jinky de Alagdon, salamat gid. Carl Alapaap, salamat gid, no? Greet lang si Swak Alapaap, happy birthday. Ayos. Tapos sa kay Connie Laparan, no? From Pandanon DSB, salamat gid Connie Laparan. Rufino Era Gabino or Gabinio, no? Salamat gid Rufino Era Gabinio, no? And Dudoy Martinez, palihog kubi pamangkot Action Rex ang taga si Itsar kon ano mambal nila o kon ila man gin investigaran ang pagpamatay ni Tapang. Thank you. Sige, salamat gid Sir Dodoy Martinez. Jenny Benedicto, salamat gid Jenny Benedicto. Helda Alfaraz from Gatamyaw lang gali sa kay Ariel Sang Sampiano Hardware. Dining Sampiano ni Gina Alfaraz, Elizabeth Gamala, Ria Miladjo, Billy Albay, Niel Malanday, Rochelle Evangelista, okay. Kag sa iban pa, no? Nadula na. Why na? Sige. Ayos. Daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtabi lang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwasang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara ganyan na butang sa module nga search mo na mas bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktaman lang dana eh. Tapos ano naman, ubraw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good nila sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Ganun ba lang, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanahan ni ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pagid kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, gusto ko, basta hindi ko ba siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita sila sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Pizza Langga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For butang-butang, i-records ang kinanglanong makapasisikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung naman natin. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugin na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapo. Tatugan ko balala. Tisilin ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kikayuan mo na. Pagdason,
ang Aksyon Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Aksyon Radio nga permi ko na pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, siling ko pasalamatan tagin ng Aksyon Radio. Kay pag-upin siyang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Aksyon Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati kani sa Aksyon Radio, wala kakaabong sa premium sa Aksyon Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Aksyon Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Iyanak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abri kong Fred sa lang agi kaya nga mo ito. Tumanak lang. Dako na bulig siya. Kabulig din siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano ba salamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyong man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sana sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties.
Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon, malikawan o kon madula. Pang, to kalala na lang sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure? Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malala nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari ng mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB! Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapat Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa ato sining pangalagad mga kaaksyon si Toto Ricky Cabrillo sa arena dire sa stasyon, no? Si Wilfredo Munoz basi ko nagmatamat papakadto diri, no? Dali lang Toto Ricky Cabrillo, standby lang anay, ro pahunay-hunay lang danay kag magginhawa, no? Kadtuan tanay balita ni aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO, maki-update kita kay pasaka kunong kaso ng murder niyo. Batok sa isa ka persona nga nagpatay sa isa ka PWD sa barangay Takuling. Yari ang countdown sang balita upod na kay Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Aksyon Rex, why ka na simpo da? Why na? Ti ma-ikita, no? Extra mo? Thank you. Ayo di purma. Thank you, kasi wala ta simpo mo. Gani man? Sila ka, boss na matulutog siya. Oo, sige Pag may time ka da. Ayos Gina-considera sa police station number 6 nga close case na ang sa 60 anyos magabig senior citizen at the same time PWO nga ginbunos at tong lunes sa gabi nga nagresulta gid sa iya sini kamatayon sa diin sa patasipan nga pag-responder sa kapulisan sa station number 6 led by Police Lieutenant Dax Atilian ang officer in charge sa police station number 6 Taristo ginayon ining suspect nga si Louis Jan Apagde 29 anyos soltero kag pumuluyo sa Purok 5 Barangay Takuling sa diin siya ni ang ginatudlo nagbuno sa senior citizens kag PWD nga si Eduardo Tornea 60 anyos Action Rex napatay ang ining biktima matapos ginbuno sa isa ka balag giningaga pa din dala sa Corazon Simon Tiriban Memorial Regional Hospital apang gindeklarar nga napatay. Ari ang palayag ni Police sa Lieutenant Dax Atilian ang OIC Station Commander sa Police Station number 6. So makakita kita sa update sa aton nga pasaka nga reklamo sa piskalya ang admission stabbing incident nila sa Proximco. Nabaton sa piskalya ang ato reklamo mamorder against sa aton suspitsado nga si Louis Jan Dardig. Actually sir may ano sila nga hindi pa lang sindihanay o nga practice lang nila. So manang sa kamayor nga makibugin nga nakita ka tabo ang krimen. Ang aton biktima sir ngali kalang taon sa PDC balay pag na nagsulod ang suspitsado ka. Itagagi sa mayor na bertahan. Dito naging katigayon ang pagbuno sa biktima. Anong gamit sir nga patalom? Kuha sa sir sa stilgrad ng lao kung dalag na ang mauyakan niya pagkamatong yung gamit niya sa murder weapon. Sa pagpupilar dito sa atin ng investigador na popular pa sa hospital, may igo siya, may pilas na siya sa ulo, pero ang igo din na yung punaan siya na matayo na muning tusok sa iya na natuong maguya na bahan sa iya. I heard daw paralitiko na siya ang biktima. PWD sir, PWD at ang biktima. Ang suspect na siya, no? Medyo lain ulo na, hindi man? Ang muna sa sir ang aton na adayunan principal investigar, sigaran tigin natong buranong background sa aton na suspitsado na kung ano pagod ang halinan na nagkatubig sa pagpatay ang halinan na pagdumot. Anong status ang suspect subong sir? Arestado ito sir, subong ginahulong sa aton custodial facility. Action Rex, si Police Lieutenant Dax Atilian ang officer in charge sa Police Station number 6. Ang ito kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Action Eric Magbanwa report una sa balita oras aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidakson na Eric Magbanwa reporting live dira sa BCPO, no? May lang pagpamati kay Mia Salmorin Cesar Paunal, no? Dira sa Fortune Town ga monitor na sining mga tinion mga kaaksyon, no? Si Jerry Aringa Alit from Bantayan, Kabangkalan City, no? Alan Dizon, may lang pagpamatig, monitor man si Alan Dizon, Kaginday Blasa, si Botspa,
from Barangay Tabao, bye-bye, San Enrique, no? Si Lia Younger Esquivel, man siya, kag si Marjorie Obrique Villarma Impress, may lang pag pamati, no? O, sige, kantuan tanay balita. Kantuan tang balita. Kantuan tanay nga to sining winner ho sang dakop ka daog ka promo from Barangay Langilan, si Ricky Cabrillos, mga kaaksyon. Dakop ka, daog ka, roleta promo sa Aksyon Radyo Bacolod. Yari na ang mga swerte nga tagdaog sa sining nga oras. Wala pa, way pa sila. O paplastaraan na sila para sigurado na. Ano man, hindi na karon makuanan karon, malabutan na karon sa alas 2. Ayo. Sige, kantuan tanay balita. Masaylo kita nay sa kay Aksyon Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz, no? Ini may kang tanan sa tatlong nadakpan sa intensified nga kampanya sang kapulisan sa illegal gambling, mga kaaksyon. Didikitaon sa akon, didikitaon. Ato na to, kina? Okay na? O, sige, ara na. Nanong hindi alerto man, dapat alerto, no? Kay ang oras tangadan ginakwanta lang, oh. Standby anay Aksyon Roger Gotib kay pasudlon ta si Aksyon Undefensor sa aton sining winner upod kay Ricky Cabrillos, mga kaaksyon. Plastado na, kina? Sige, aksyonan. Yes, aksyon na Rex mayong hapon kagdaton mga kaaksyon. Pero pasensagid ha. Okay. Nag-ano pa ta? Nag-drink pa ko para makasulod gid. Ayos Ay, kulang. Sige, anyway, Aksyon na Rex. Live kita dito sa studio to sa Aksyon na Radyo Bacolod. Upod naton ang syempre coupon winner naton si Manong Ricky, no? Naka-handang-handa na para sa iya pagpatiyog sang roleta sa siniyang tiniyon Aksyon Rex. So, sige, nong, kapyot na. Kapyot na. Way pa. Kapyot lang. Kapyot lang. Kapyot lang. Way ni sa akong gagwa ding live diyaw. Arena. Kinapa, uyatan tabi na iwa. Plastaranay kwadanay si Toto Ricky kay para magka-plastar sa Blamayo. Arena, naka-ready na siya. Correct. Sige Nang, isipan na ka 1, 2, 3, hindi makibota. Magano? Isipan ko sa 1, 2, 3, hindi makibot. Gani. Anong magkuta sana? Interview sa Blanay, Bla? Interview sa anay. Ito muna ganit. Interview. Nung ano yung mga gusto, gidiri nga makuha sa ato niya nga roleta, makitaan mo din subong, isa kasako sa bugas, 1,000, appliances, and many more. So, specific lang tanong nga, isa na yung mga gusto. Bisa na lang yan. Wala agad sa may gustuhan nga isagin kabila. Tanan gani nagustuhan niya. Ang tanan ginagustuhan mo, nagustuhan niya ng tanan. Ang tanan gijagalaya. Ate, sige, pasugtan si Manong kung ano ang matuunan. Amo na ang nakuha ni Manong. So, sige. Arana, dali lang kay na-plastar na kitaon na subong si Ricky kag ikaw, no? Yes, naka-plastar na. And dumano na sa no? Gani, naka-ready na. Ready na sa Yahoo? Sige. 1, 2, 3, go! Arana. Ano ay han? Bukerti nga siya. Kaya papati ako na matumbong na sunret. Te, ano? 32-inch TV! Ano? 32-inch TV! Ang iyang TV, gid? Bukerti mo. Dupati ako na matumbong. Magkula ko tawos manyaga. Mayugid. Sa di naman, sa nag-host na guro mo. Oy. Sa pangamot na Ay, kalain. Nang ano mahaba mo?
32-inch ang bilit-biton mo karon papanaog. Ako parang wala na siya lakyan. Umangan niya lang sa lakyan. Bauti, pakita ta di ba so pakita ta di danay pabugal-bugal ta gid ang 32-inch nga TV. Oh, pakita ta gid na iradaan. Yes. So, Daliwat, congratulations sa imo nung. Kaya syempre, sa mga ka-action naton, malay nyo, basi ka mo naman ang next. May bilhin pa tadi nga cellphone, 3 ho. May mga 1,000 pesos just pa kita. So, bantay-bantay lang. Kaya basi ka muna ang masunod man nga mag-kanto diri syempre pagdalawagon ang inyo iyang pangalan. Daliwat, congratulations ng Ricky. Ginhapo mo ba? Live din sa Studio 2 sa Action, Radyo Bacolod, ini si Action and Defensor Disay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Wow! Congratulations. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Congratulations kay Ricky Cabrillos. Winner ni sa sang 32-inch nga TV, no? Sa atong sining nga dakop ka daog Carolita promo mga ka-aksyon sa Aksyon Radyo Bacolod. Congratulations Ricky. Nami naning palantaw-lantaw niya. Ay puwerte sige. Congratulations Toto Ricky Cabrillos, no? Sige, kantuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib, mapakadis anay kita mga ka-aksyon. Ini may kang tanan sa sining sa 3 lang nadakpan sa intensified nga kampanya sang kapulisan batok sa illegal gambling. Kantuan tanay balita ni Aksyon Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Action Roger, standby. Sa detalye sining balita, Action Roger. Action break sa intensify ang kampanya sa mga katapos ng kapulisan sa siyudad San Cadiz sa sining kontra sa illegal gambling. May 3 naman ka mga personang gindakop. Sa sinigid lamang nga agang ini sila ang nagbayular naman sa PD 1602. Ini ang ginoperate sa mga katapos ng kapulisan sa bahay naman sa barangay Trampaan diri sa may Don Salvador Housing, siyudad sa Cadiz. Ang ginpangdakop nga sa diin hindi sila naghalampang sang Tongets. Kilala nga ini among Sanday Yuli Rodriguez y Aguilar, 50 anyos ang edad. Residente man sa among lugar. Gindakop man si Rebecca Tarayo y Magbanwa, 69 anyos. Subungan ang isa pagid nga gindakop mo si LV Ros Buot y Burgos, 31 anyos ang edad. Tanan ini sila nadakpan sa akto ginagampang sang baraha kag tong-ets nga sugal kag na-recover man sa ila posisyon kag control ang 175 pesos nga kwarta nga bitman kag ang complete set sang baraha nga ila sini nga ginagamit sa pagsugal. Madumduman nga sa Arcinda San Jose Barangay Mabini kahapon nga adlaw may ara man gindakop nga patanan ka mga kababayan kag duha dire ang mga senior citizen man kag ini sila ang nagahampang sang Pusoy samtang sang tinariklan nga Lunes gindakop man ang isa ka 57 anyos nga nagapataya sang illegal nga Bukis STL diri sa may siyudad sang Cadiz. Sa payag ni Police Lieutenant Dina Fernandez, bisan pa hindi man lamang hingagaw mapasaka ang kaso tungod man sa kalipot sang oras, ilag yapon nga ipasaka ang kaso as regular filing sa sini nga mga persona. Ini karon ang 3 litinado sa yapon sa bahin sang Cadiz City PNP Custodial Facility. Sa aton mga ka-aksyon nga mahilig magkape, ari lang aton sa liwat nga atag sa inyo informasyon ang Life Extension Coffee Mix. Hindi lang ang kape, nga sa tingin sa shake, nga aton ginainom nga kape, may ara na nga 200 ayo nga vitamin D3 nga nagapabakod sa aton immune system. Plus, may ara pag-idrisi mushroom extract kag mangosteen. This is My Life.
is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man. Thank you! Salamat kinakson na Roger Gote. Balita gikan sa syudad sang Cadiz. No? Ginarekomenda na life extension na vitamin D3. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual. Gikan sa area sang Moises Padilla, ini may kangtanan sa patong-patong kaso ho ginpasa ka batok sa isa ka 40 anyos nga suspek sa pagpangawat sa banwa sang Moises Padilla. Suspek positibo pa sa illegal nga droga, mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kung drogang pagkambalan, standby ka mo kay dugay-dugay may balitang patrol, mga kaaksyon. No? Upo dira kay aksyon na idinabuso sa isa ka operation. Sa detalye sining balita, upo na kay aksyon, VG Apasibi, aksyon VG. Action Rex magapangatubang sa karon sang tatlo ka mga kaso ang suspetsado nga ginaaligar ng ngawat sang kwarta nga nakasulod iya sa bag sang isa ka persona sa may bahin sang New Stockyard sakop ini sang barangay Poblasyon 1 Moises Padilla takna launa 30 sa pudto sadtong tinalikdan nga Setyembre 12 2022. Ginkilala ang suspect sa kay Christopher Padilla 40 anyos may ka-live-in kag residente sang barangay Agisan sa syudad sang Himamaylan. Sandig sa report sang Moises Padilla PNP nadakpan sa akto si Padilla nga nanguha sang kwarta nga yara sa bag ni Edwin Orbita. Dugang pa diri Action Rex pag-abot sa mga katapo sang Moises Padilla PNP sa lugar, ila nakita nga ginaresto na si Padilla sang mga katapo sang Barangay Peacekeeping Action Team ukon BPAT. Sunod naman kay Police Major Jovito Bose, hepe sang Moises Padilla PNP, ginpasaka na kahapon Martes, Setyembre 13, ang tatlo tanan ka mga kaso batok sa kay Padilla. Kag ini ang ginalakipan sang kaso nga theft, illegal possession of firearms and ammunitions, matapos nakuhaan ini siya sang bala sang kalibre 9mm nga pistola, kag kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 ukon Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002, bungod nakuhaan naman siya sang ginaaligar shabu. Dugang pa ni Major Bose, gilayon nga gindala si Padilla sa crime lab agud ipaidalom sa pilaiya ka mga test kag ini ang nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Sa karon Action Rex nakahunong ini si Padilla sa kustodiya sang Moises Padilla PNP. Ini ang inyo ka-aksyon sa 5th Distrito. Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na VJ Apasible. Balita gikan sa area sang Moises Padilla, no? Aksyon Nelson Patinio, standby na lang sa balita mo karon sa Aksyon Report sa afternoon edition, no? Kay Aksyon na Jan Diaz, ba, pwerte man nga siya buho. Kadalagko man sang pinutos siya ba? Ayo, nano ni?
ti na-intercept naman ini sa nga to sining nga mga otoridad. Karon lang dugay-dugaya kay ginadihon pa ni aksyon na Eden Abuso ining balita. Actually may ngala naman kita dire. Ba, parte ba? Daw front lang nila ang ila sining nga ID, no? Damo-damo. Ba, grabe kadalag ko man nga klase sang syabo. Karon lang dugay-dugaya upod kay aksyon na Eden Abuso dira sa isa ka area, no? Pa dugay-dugayan ta lang niya kay ginatipon pa na aksyon na Eden Abuso ang detalye ni constipation ang problema ninyo balukang constipation amuning iloy-iloy isang tanan nga mga diseases mga kaaksyon. Evergreen Herbal Capsule. This is My Life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos sang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo! Mga ka-aksyon, preparado na ang pila sa mga raffle tickets para sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Action Radio Bacolod. Ang inisyal ng mga raffle tickets ang ihulog na sa Tambiol. Ang mga raffle tickets nga inyo makitaan among mga tickets gikan sa aton mga maukod nga matag panamati sa on-air man o kon sa online. Gani magkuha na sang imo coupon base ikaw na ang masunod nga tagdaog diri sa Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod magasugod na sa Agosto 15, 2022. Yari naman ang roleta. Kung magabutan ang imong pangalan, magpadulong diri sa istasyon kag magpatiyog sa roleta.
Diri ang paluan ang kapremyo nga imo nakuha. Diri may 1,000 ka pesos, appliances, cellphone, kag iban pa. Ini ang Dakop Ka, Daog Ka, Roleta Promo sa Aksyon Radyo. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katinggalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos-ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan! Tiyempo, hindi na gid mahilot O sige pasensya gid ang wayta malabutan, especially sa mga greetings, pabosanta na lang ini mga kaaksyon. Nag-aagda na kita sa aton sining masunod nga programang This is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. 102 days na lang before pa man mag-Christmas Day kag 109 days before pa man magkadto na kita sa year 2023 mga kaaksyon. Sige, salamat gid sa inyo sining pagpakig-upod mga kaaksyon namon sa kaanginan. Ako ang inyo sining kaaksyon, Aksyon Rex Cantong, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian
ang isa naman ka edisyon sang Aksyon Balita Banat Bulig. Tubtob sa masunod nga edisyon. Saliwat.